Radyo. Action Radio Philippines, Standard Time, las 5:02 sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang atong nga mga suking at tagpalamati sa tabok sa kadagatan, Isla Sang Paray, Probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate. Sa kuto palabutan sa ato sini broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Biyernes nga presentation, Petsa 23. Diyas na lang ang nabilin kamagabot ang adlaw sang Pasko. May nabilin pa kita bali sirado 100 Dias. Magababay na sa aton ang tuig 2022 kag aton i-welcome ang bagong tuig sa 2023. Kamusta nga aton nga mga suking at tagpalamati sa kinandan liwat naman aton nga mangin kaboylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantanaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition. Biyernes na presentation. Katimbang sa aton sini nga pagpangalagad kada hapon ang aton sini nga Patrol 1, Bravado Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pilakabahin sa probinsya, dakpanwas ang Bacolod. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report sa Coto Barabayan, sa Coto Basiplatan. Ano pa nga mga eventualities why taman ginapangayo from where the action is. Mangin kabuylog nato ng puwersa. As always, Action Zel Minardo. The Blondie Girl. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Ninyo Bugina. Updahan kita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A, sa Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Action Christian James Binares. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Siyudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinandan, sa ngalan sa inyo regular ang korman, sa sininga palatuntunan Action Jan Diaz. Basta Biyernes kag Sabado, pat ini ang adlaw. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update nyo ako sa nabilin 50 minutos o 55 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Manaya-naya ang lakat sang panahon. Apisar nga ti may ara sang ginatawag nga bagyo. Nga nagsiplatan ang aton sini nga pag-asa. Tropical Cyclone Bulletin number 5. Tropical Storm ang ngalan si Bagyo Carding. Si Bagyo Carding nagamintinar sa iya sini Kabaskugon kag padayon nga nagalagulad sa Philippine Sea.
Alas 10 kay na sang aga ang sentro sang tropical storm nga si Bagyo Carding. Kinabulabanta, may kalayoon 1,085 kilometro yara sa east sang Northern Luzon. Dala ang hangin nga may kabaskogon nga 65 kilometro por hora. Malapit sa sentro, kag may pagmulumadlos nga nagasaka pakadto sa 100 kilometro por hora. Mabulubaskog ang ulan nga dala ni Bagyo Carding. Pero as far as Western Visayas is concerned, ilabi na gid ang Bacolod kag Negros Occidental. Don't worry. Be happy. Aton di groti tulo talit hilang. Pero hindi nanta magsali kiti baloka. Nagabaylo-baylo man ang posisyon sang bagyo mong. I mean, hindi siya permanente sa iyang ruta. Kung kaysa biglang liko. Kung hindi paus-os paibabaw. Kung kaysa gapahilay. Depende na sa dalagan sang bagyo. That's why nga tingaton pag-asa, basta mo ni naga-monitor gina sila. Kaya from time to time, naga-update pa sila sa dalagan sang aton sininga panahon. Ayos! Nano ang mga bulo balita, kabantayan nyo dugay-dugay report gikan sa atong sining mga patrolyo net reporters. Bantayan ang balita gikan sa New Government Center. Dalon ni Aksyon Artay Hupon. Pagpaiway sang barangay kag SK election, may bintaha kag disbintaha suno sa liga ng mga barangay president sa syudad sang Bacolod. Ginaproponer nga pagparawig sang termino, ginapaboran. Ang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, dalon ni Aksyon Dale Salazar. 18 anyos kinanaki na tala na nga operahan matapos ginbuno sang hubog nga tiyo sa syudad sang La Carlota. Naluoy man sa hinablos nga ginbuno sang hubog nga tiyo. Otra gastos sang pamilya. May neguro ang tiyo nga nagbuno sinablos, amo ang pabayaron sa iya nga hospital bill sa hinablos siya. Iti total siya mula nagbuno. Ang mga balita sa nasyonal, pulo pasiplatan ta pag may time, pagkilala sang Estados Unidos sa pungsod sang Pilipinas bilang partner sa Mutual Defense Treaty, ginakabig isa ka signifikante suno sa Malacañang. Bangko Sentral ng Pilipinas Chief, magapabakod sang relasyon sa Estados Unidos sa Pilipinas, wala nagakahulugan sa pagjutay sang trade kag investment sa pungsod China. Sa piyakabahin DOT, target malapawan ang projected 1.7 million tourist arrivals sa katapusan sang tuig 2022. Gusto lapawan sa Department of Tourism ang target projected 1.7 million tourist arrivals sa katapusan sang tuig 2022. Mayo man. Sa piyakabahin tensyon sa South China Sea, isa sa ginatalakay ni Marcos kag Biden. Muning balantayan naman, kay basi kung magsunggod naman ang China. Kaya ka, kikidaan sa China sa pungsod Estados Unidos. Pero kabay pa nga ang resulta, maging Mayo lang. Kaya kung Mayo, ang makabenepisyo
pungsod sang Pilipinas. Sa aton nga mga pasahero, atensyon. Sa wala makabati kagabi sa pagtarakay ni Action Marlon, inkopermar ni Attorney John Altora, spokesperson sang LTFRB Region 6, nga mangin efektibo na sa Oktubre 3. At ini ang numero sa kalendaryo, Oktubre 3, ang pagsaka sa plete sa mga pampubliko nga salakyan, PMBS, bus, jeep kag taxi suno sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, in short LTFRB. Suno kay Attorney Altora nga napagwa sila sang apat ka nagkalain-lain nga desisyon angot sa pagsaka sang plitihan. Ang Department of Transportation sa tinalikdan nga September 16 kagin publish ini sa September 18 sa diin 15 dias matapos ang publication. Ang effectivity gilayon ipatuman. Yari ang bag-o nga saka sa plitihan. Taxi, additional 5 ka pesos sa plug down halin sa 40 mangin 45 na ang plitihan. Gets? Traditional jeepney o sa mga jeep, 12 pesos minimum fare plus 1.80 para sa succeeding kilometers. Modernized jeep, 14 pesos minimum fare, plitihan plus 2 ka pesos kag 20 sentimos para sa succeeding kilometers. Sa bus, regular, 11 pesos minimum fare, dugang nga peso kag 90 sentimos para sa succeeding kilometers. Aircon, 11 pesos minimum fare plus 2 ka pesos kag 10 sentimos para sa succeeding kilometers. Deluxe, 11 pesos nga saka minimum fare plus 2 ka pesos kag 25 sentimos para sa succeeding kilometers. Super Deluxe, 11 pesos nga minimum fare plus 2 ka pesos kag 35 sentimos para sa succeeding kilometers. Luxury, 11 pesos minimum fare plus 2 ka pesos 90 sentimos para sa succeeding kilometers. Sa Grab, sa Grab, dugang nga 5 ka pesos sa ila plug down. Pero ging klaro diri ni Altura nga kinanglan gid nga magkuha ang operator sang fare matrix o kon fare guide sa tratapan mismo sang LTFRB kag ipapilit ini sa mga nagabiyahe nga unit bangod kun wala sang nakatakpik nga matrix nga makita sang pasahero, wala sang dapat ireklamo ang driver nga magpanukot sang saka kaplitian. But silingon, kung waay kada nabutang nga fare matrix o kon fare guide, hindi mo mapuwersa ang pasahero nga magbayad sang plitihan sa amuna kagin pagwa sang LTFRB. Kinanglan mapatapik nyo na sa inyo salakyan antes ka mo magpanukot.
base sa gilpasaka sang LTFRB. Gets nyo mga driver? Suno pa kay Attorney at Altura, ginmando man sa desisyon na dapat gid ihatag ang 20% nga diskwento sa mga estudyante, PWD, kag senior citizens. Gets nyo mga driver? Period. Ang effectivity sa pagsaka sa pilitihan, Oktobre 3. Ayos! Action Radio Philippines, Stellar Time, las 5:17 na. Kadasig na sang oras na ito, ginahunos lang ba? O sa mga nagapag-greet sa ato sa nga Facebook Live, via streaming, taga-anta na tsimpo kag ligwa ha. Pero ang pinaka-importante, like kag share para everybody happy. This time, i-check tayo ito sa nga Patrol 1, Bravado Patrol. Kamusta honta paglibot-libot? Ni Blondie Girl, Action Zel Minardo. Sa pila kabahin sa ato sining Dakbanwa sa Bacolod, Friday na presentation sa inyo palatuntunan. Kamusta honta pila ka mga dalanon diri sa Dakbanwa sa Bacolod, sa Coto Malabayan kag Basiplatam sa ato sining Patrol 1, Bravado Patrol. Yari sa Action Zel Minardo. Sa report live sa Patrol 1, The Blondie Girl. Action Zel, good afternoon. Action Eric, mayang hapon. Grabe rin na sa kakon nga. The Blondie Girl, Zel Minardo. In Damo na ko ngalan. ikuha ko na, isukpuran ko pa na. The Blondie Girl, Zel Minardo. In action. Wow. Wow. Na pelikula lang ba? May Goldilocks, may Blondie Girl. Oh, daw kakwasi mo daw, ba't sa kaplasi mo subong, ini nga mga inadlaw bala, daw inspired ka. Wow. Kung ang kilala ko pa niya daw in love ka. Insakto ka, Gid. Ah? Wala ka nagsala yan. Amo na yung katirada. Kita lang, Ay, nagsala. kung di pa nagailapit ang Christmas, daw kapag yun in love, Action Zel, no? Oh, galapit pag ng mascara. Oh, isa pa na ba? Kita mo ang lalaki nga malabayan mo, Oo. talikod, galingi kita si mo. Oh, Awa ng Blondie nga morena, itom ang panit. hindi ka man itom, gito puti ka man. Hindi man, Gid. Hindi ka man itom Hindi man, Gid. Ang ayan kasang ibubuhok sa tutuod lang. Oo, salamat, Gid. Oo, libre pa niya po na karon na. Naglayan pa. Wala to ho. Amo na itong ablada ko si mo kag pasakayli. Bisan pa niya po, why gid? Sige, nagapangayo ka si mo pag-discount. Sinoto ka gabi, man. Discount mo niyang imo. Wala na discount, Zel Minardo pa. Ang kagabi, wala sa yung correspondent. Mga discount to, tagay man to. Si Action Nelson? Oo. Nelson niya daw ay natupa ya. Katatlo, ito na nga yun, discount na. Nelson pa. Ayo. Paano na si Sir Nelson nga? Senior citizen, estudyante, kag PWD na may discount. Oo. Tingin ka na sa tatlo. Oo. Ang maestro ya, wala madala. Estudyante lang. Gigante lang, maestra, wala madala. Oo, magod gani ang Eric. Pero in fairness namin sa imo nga tay ralim na namian ko Wow, salamat Oo. gidi. Ganito ka ngayon kasi imo nga, ganito ka ngayon kasi ang buhok mo lang curly. Curly. Oo, buwas na. Kulong Kulong nga matadlong blondie. eh, buwas. Kulong Oo. nga blondie. Grabe. Kulong. Curly Blondie. Doon nakibot mga ni Cecil Alri paglabay mo din kina sa BBB program ni Action Rex. Wow. Oo, nakibot din siya. Sino ito naglabay man? Kung si Action Zel to. Sabi natin, no? Ay, sino nga kana nagsaka?
Hindi man ba makakana man eh. Nice naman kasi. Anong alang? Gani. Kamusta ang makulot? Ang mga daranon tagutok pa? Gutok pa, rekomendayan sa may atubang sang Baybok, galing kay sarado pa. Mm. Good news, Action Eric, na kaysa pagpamangkot, tadi daw October 1 gid, na mabukas ini ang Baywalk. Oho. Subong ano pa nila, doon gina-rehabilitate, gina pa beautify pa. No, ongoing ang beautification sa sulod sinisang Baywalk. Okay. Pero timbre ta lang sa aton nga mga kauturan, may mga kiosko man di gali Action Eric sa sulod sang Baywalk. Okay. Subong ang ari diri iya ka tanduay nga kiosko Action Eric ang ginapatindog, no, pero may aram ako napipila ka mga kauturan naton. Dali ka ang imo nga live feed, live video do gate temporary close man na. Temporary close kay ginatukod pang kiosko, kay ginapatahom pag nila. Hindi ka kagalilit sulod? Hindi, lisensya kami. Pero yung tagaan ko, the calling card, kaya lisensya to sa corporation. Okay. No, anytime nga para makakuha ta picture or bisita sa dira sa sulod, no, kaya para matan-out, no, kung ma-checkyan kung Gani. kamusta na dira, no, kung nahidlaw man ta sa una, Action Eric, magmaskara. Gani. Amo man na diyang isa ka dalangpan, no, sa aton nga mga kauturan, kay teka na, may diri sa ndapya kahangin, no, te kung may mga kiosko, pag daw ba, no, ka the best, pag hamba ko ganay, kung papilion ko malagaw sa Lacson, kay sa dire ko malagaw, yung kada ka namin, isang hangin sa ang imo balang view Action Eric no bye-bye kag do katawhay kag sa likod diri sa SM Action Eric ang carnival no do wala pa man sila naka-open kami ari man diri carnival Action Eric luwas dito sa may New Government Center abi ko sa New Government Center la pati ara dagle may mga carnival mo dagle. Yes, may ara ay charon ta bala no kaya to sa punta katuan naton. Okay, abi. Kung gabi ga-operate na dang ila carnival way pa. Wala pa, kayo nagamatamat pa sila plastar. Oo, way pa da. Wala pa sila naka-operate again. Pero anytime, kung matapos ni plastar, no, mangkot man sa mga operators, no, saan o man sila ma-open, no, ari dari na hamtang sa may sa tower bala. Oo, sa may tower da yun. St. Jean Paul Tower, Action Eric. Okay. Nakamtang iniya ang carnival. So, ari dari siya yun. So, mamangkot kita dari. No, kung saan o ini sila maka-open. Kaya nag-install pa din sila sa mga carousel nila, mga chubibo. Wow, chubibo. Mga chubibo. Ako yung chubibi. Chubibo na da? Aring carousel sa Nereko. Ay, katahom gali. Aring Ferris wheel. Oh, Ferris wheel. Ano lang isa? Ano nang libot-libot na? Ari train. Train. May harap na sila gali da. So, horror duwa ang pilian train man nga, sila. kwan. Duwa ang pilian nga karnabal sang aton nga mga bisita. Yes, correct Action Eric. Nasubong Lapad bang glisel, no? Oo, may periyan man. Sila lapad na Action Eric. Lapad gali Oo, lapad. Iya ka ano na da? Iya na da ka no action cell? Aton man ko to Manong, may hapon. Iya na di ka nga carnival, no? Ang tag-iya, gid bala nung aw. Diyan man para sa NGC. Isa lang na de katagiya. Isa pa na iya rin bubot. Bubot. Bubot na reaction dyan. Sa NGC lain man to. Iya man to. Isa lang katagiya action Eric. Ang sa may NGC kag diri sa may SM likod. Saan login natin ma-open, no? Wala pa nabalaan. Kaya nag-install pa sila. Oo. So pero pila diri inyong entrance sabi no, kung mag-open, wala pa man. Sa NGC. Pero libre pa tayo Action Eric ang entrance dito sa may NGC sa may September 30. So pero balansa na kung mag-October 1 na kung pwede ang ila. Pero dira iya, hindi pala da iya fully operated. I mean, may pag-operate da. Wala pa gid sila ka-open Action Eric. Kaya gina-install pa ni mga Ferris wheel, ginapang-check pa nila mga makina, Okay. ang carousel. Pero katiyog naman ko na mga kagamitan, pang testingan nila. Base okay. anytime, or next week, no, maka-open na sila Tisubong na tisingan nila. Tapos na nila na testingan Action Eric. Abi ko man og testing, basta kay pwede ka na kasakay sa Ferris wheel. Napasakay na. Report ka to live sa babaw bla.
Gatiyog. Gusto ko yung magsakaya rang sigurado na basta kung testing ka magtakbo. Basta mo slow blaw, no? Oo. Bawa ka kululbaan, Basta gid. ako sa babaw. Oh. Gani. Ano pala daw maglawas ang Ferris wheel? Ano daw? May horror train man na sila, no? Oo, may horror train sila atong sa punta, Chineric, going sa may Baywalk. Okay. O kag amo ni ang Ferris wheel, ang sa likod o kude, amo ni sa ang carousel. Ano pa ginaiba niya ding ano no? Anong carousel man? Ang amo ni sa Bibo, balak Chineric. Ang Ah, galibot-libot, balang nga kabayo. ay, gali mo ng carousel. Oo, amo ni siyang carousel. Tapos dara sa... May skybike ka man ang? Wala sila yung skybike. Sa NGC, may skybike sila, Chineric. Oo. Oo. Ate, may pula puti, brother Guroy, longgong. O, ano mga hampanya din ang? Way bingguan? Puti. Oo, may pula puti. Ano, Chineric? May bingguhan daw la. May bingguhan be? Wala, Chineric. Nga wala, magkatabi ang kuha na nga, alim mo wala na bingguhan, naging dula nila, ano man? Nga, wala bingguhan, ano nga? Hindi na uso. Aging dula. O, aging gindilo. dula. Kano kaya yawan sila, ano, Chineric, lawag-lawag sa letra sa B. Po sila na. Matao sila ko no. Hindi way na ipaos siya. Matao sa ayawan sila ko no Oo. singgit. Tapos, so ang sulod sinadara sa Baywalk, amo na da ang kwan, ang sulod sang Baywalk, amo na da ang mga kwan. May mga kiosko na sa sulod, Baywalk. Sa Baywalk ko, amo tambal sang isa sa gamanday kaginak Chineric sulod sa Baywalk, may kiosko. No, kalanaan ka mga ilimnan siguro na da. Agati Dria before niya sa ano sa may tower niya ayon Chineric namtang ang carnival. Sa tower na yung napamta ang karnabal na yon. Oo, dali sa tower. Ang ilimnan sa Baywalk to ya. Okay. Oo. Ang mga kiosko sa may Baywalk, gijayon Chineric. Ang ilimnan dito sa Baywalk. Oo, susulod git. Sa sulod dito. May entrance pay man? May entrance pay man ang Baywalk? Ano? Wala pa namon na pamangkot, wala idea ini ang nagabantay to, pero Oo. may ari ta di number gid sang corporation. Sige. May try talambot action Eric no kung ano ang sitwasyon na dara, no kung inimna nang gito kung may mga kalanaan kag kung ano pagid ang dara makita ano ang pwede nila ibutang sa sulod sinisang Baywalk ati malingaw-lingaw man ang mga kulturan ta no kag kung magbisita da no Oo. kay di ang lakson kaga NGC kung aton lang tanawon na do kadamo gid kita mas ang tao ti iniisa gini kaspat man adri sa may syudad sa Bacolod nung Mayo man action Eric no Okay. maghiwat diri sa Mascara 1 to 23 so malawig-lawig man no wala labot sa may plaza pagid kay Oo. subong ang kiosko do sobra man 100 siguro. Ay, So gali. may kilala ko nakakuha siya kiosko ang number 109 to 110 Sa so daw dina- duwa ni ka dira sa plaza. Sa plaza? Ano nga number? 109 to 110. So duha ka pwesto. Tagpilang ilang kiosko doon sa plaza, gali Action Cell. Matibatoy ko action Eric. Hindi na ko sure may ara gambal nga tag 1,000 ko nang gabi. 1,000 ti 20 ang batay ko ano 50 mil ko 15 mil. Ang salakson ko ron medyo mahal action Eric. Ang selection pila 15 pila? Ang selection bati-bati Ang mo. salakson do 5,000 A every day. night. Oo, do mo na do a day do 5,000 a day. Oo, a day. Oo, ba so 3 days na. Ang sa Lakson. 5,000, Ang sa Lakson do 3 days. Do 3 days sa Lakson. 21 to 23 da ang event. Oo, do 3 days sa Lakson da. 5,000 ang gabi, ang adlaw. Okay, balikan ta si Action Minardo kay damo gamuno kung ka mahal sang kiosko aw, no? I don't know kung sa plaza kung pila ang kiosko dira for almost 23 days from October 1 to October 23. Ang sa Lacson kay may event man da, we heard nga ang nabilin sa Mascara Festival 21, 22, 23 daw ang gabi tag 5,000 lamang Action Cell please come back. Yes, correct action Eric, no. Ang sa aton nga info, ang sa may Lacson daw 5,000 ang per day. Kagati tatlo ka adlaw 21 to 23 dira ang celebration ng kanang event. 15,000. Oo. 15,000 tanan. Oo, Bate, tipo, dala na ko. wata ka balo yan sa palibot sa plaza kung pinanang arkila na daya sa sulod sa 23 Dias.
Tumamangkot ko bala sa akong kilala karon. Magkatabi kilala mo kung piladang arkila nila ng per kiosko sa plaza. Kaya mahal-mahal na urumati ko mo. O gani, pero te may aragambal sa kalibo, te amba ko mag-isa kalibo daw ka barato gid katama. Nag-isa kalibo nga adlaw mo, ti 23,000 mo lang balayran mo? 23 mil, o te bawi ni aksyonere kaya imagine kung mag-inom na nadatanan. Isa pa lang kagabi, mabawi mo gina. Oo, galing ka mo na galing, mapulaw ka gid. Pulaw ka gid galing, no? Oo. So, oo, kagati. Siguro yung sa plaza, di may mga kiosko, no kung extend kinila sa dalan, may possibility nga saradaan gid ang dalan ng generic. Laban. Di kung ang kiosko lang giningagin butangan nila bala, so do kagamay man sa kung pagtanaw kay daw pilala ni ang measurement. At laban Roy Cross na nilang dalan, kun hapon lang. Oo, siguro Kapag ang chindi, generic. kus na, guro may oras na, guro. I think alas 5 na, guro ba si close na, alas 4. Correct, kay ti, ang mga kauturan, tama na yung balta nga kuwari ka na sa Bacolod, malakat-lakat kagid. Kaya wala kagid yung lutsan sa lakyan mo, wala ka parkingan. Correct. Mayon akong nagamotorsiklo ka, kaya post na yung miskandihin mo yung silit-silit, yung pang parking ang motor mo. Pero konti sa lakyan dala mo, do ayaw-ayawan kagid guro. Gani. Tama ginaman balang mga kauturan ta. 23 dias gid nga pasensya sa lakat kang trapiko. But support ni aksyonere kay diri sa aton nga pag-obserbar kag pagpatrolya sa syudad sa Bacolod na malino kag matawkay sa morning nga oras kag ang aton diri nga tiyempo sa sugo nga hapon daw magalom-galumo naman. Magalom-galumo naman na nagigadya akon kahapon nga adlaw man ni oras kag pag-init. Gani. Para 5:30 subong niya daw mahibi naman ang kalangitan ta. Pero ti sa mga kauturan ta no, balon gid apayong kung magwa kag sa mga nagamotorsiklo man hinahinay lang gid na sa pagpadalagan. Subong hinay gid padalagan nila kahit nakasan trapiko subong niya hinahinay pa man gid no ang galaw sa niya kon slow to moderate yung actionary subong nga hapon. Gani. Oo, so ano yan man mga sa diri pati anytime singa si Mano pag next week mag-open na display na kay Mano pwede nakatry naman sa nanya sa may carnival diri sa likod. So pwede man na ibisan si actionary no kay dito na medyo gutok-gutok gid man sa NGC. So diri korong so ginadi mga taga Banago, Barangay 6 and 3 na diri nga area action Eric. Iti sakop na di sang no so amo naman ni ang balantayan diri sa nga kapulisan nato no sa bahay naman kay ari sakop na niya ka Bacolod City Police Station 2 no ang gate 2 na di mo sa bahin sang puntanawon ta sa bread ko balang Police Station 1 pa Station Police Station 1 pa gali okay. ang man nga park Police Station 1 pa dire no ang sakop action Eric bati sa mga ta cooperation ng Action Eric ano para ini ang pag sa ulog sang Mascara Festival is ang malinong matawhay kagasubong man nasadya ang Eric no kay it's time to smile again ko na mo. Gani. So wala na karon smile ko man girinaway ta dayan no. So Laban. oo, kooperasyon lang sa aton nga mga kauturan. So far Action Eric no, amo ina ang pag-obserban nato diri sa may syudad sang Bacolod sa aton nga mga tagpalamati. Maayong hapon ged kag God bless us all. Observation report nagikan sa patron ni Captain Jean Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat kid Action Cell Milardo reporting live dira sa area sang reclamation. May ara man dagli nga karnabal lapit sa kwan sa Pop Jan Tower da dito sa Baywalk. May ato man to gali nga venue sang Ilimnan. Kung tigalingin ulo sang tao ni kundi sila makadto ni. Nga venue para maka drink. Damo-damo ning balantayan sa pulis nga mga maskara festival site kag mga aktibidades. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:35. Pagbalik sa inyo para tuntunan, report na gikan sa ato sa mga patrol unit reporters pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Southern Plus Gold. Ako gali si Maya. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life.
This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang Katarungan. Timbangan sang Katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sa katarungan, wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Laro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap. So report after this Bernesca presentation. This time, i-check na ang report na gikan sa ito siring ang mga patrol unit reporters. Unahon ta ng report na Action Dale Salazar. Temporaryo nga nagtalos, nagdara sang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ibaloon ta ning parte bala si Nabloso nga ginbuno sang hubog yang atiyo. Ti operahan gido. Pabangko sino na magasto sa hinablos ni? Ako ni sa pamilya kag sa ginikanan ni sang biktima ni ang pabayaron ko ng tiyo ni nga hubog nga nagbuno si Nablos siya sa syudad sang La Carlota. Ari sa Action Dale Salazar sa pinakauli. Del may hapon please screen. Action Eric, isa ka stabbing incident ang nagluntad sa may area sang Hacienda Mulave, Barangay Nagasi, La Carlota City, takna alas 9:15 kagabing adlaw Webes. Involvado dire Action Eric sa sininga krimen ang isa ka biktima nga isa ka 18 anyos nga lalaki. Hinablos ini siya
Kalang suspect ang iyagid lamang sining tiyo actionary nga 38 anyos residente ni sila sa barangay Nagasi, La Carlota City. Ang biktima amo si Elmar Alarcon, 18, kagang suspect amo si Marlon Alarcon Jr. Sa interview naton kay PSSG Michael John Valientes, sa investigador sa La Carlota PNP, bag-o na actionary puli ining biktima sa nagtinguha nga pakalmahon or ipacify ining nagamaoy niya nga tiyo bangod nga hubog no, nagamaoy siya nagawaras kadala sa may tubangan mismo sa ilas ning balay sa may hacienda Mulave. Ginpahayag diri sa investigador nga wala man sa actionary nabun-an ining biktima nga naigo sa tuo no niyang butkon kag naigo man pati nga siningat kag karon confine sa may Teresita Halandone Provincial Hospital sa may siyudad sang Silay Action Eric. Sunod diri sa investigador, pagkatapos ang krimen nadula ining or nagpalagyo ining suspect action Eric, pero pag around 1 AM sang Biyernes sa gahon nakit-an ning suspect nga nagbalik dira sila nga balay kag nagkuha sa mga kagamitan kag liwat nga nagpalagyo kagaron at large action Eric. Ginatanaw din nga motibo sa La Carlota PNP nga sadto bala may ni sang history nga tiluyag sang tiyo nga palayason ining biktima no nga nagatiner sa karon sila sining lola action Eric nga ginatiniran daw isa ka compound sa may hacienda Mulave no. So sa karon pag-ooperahan ining biktima action Eric since ang description nila sa investigador doon nalabot ni ang gamay nga portion sa niya sining atay no, pero arad ra subong no sa may hospital sa may siyudad sang Silay. Desidido ang pamilya nga magpasaka sa kaso nga posible frustrated homicide. Pamatian naton ang tingog sa investigador si PSSG Michael John Valientes. Alas may biga maoy ni ang suspect sa tubang sa balay nila. Bali ang batang ang victim taga-dra man nag-start sila balay na sa lulay naman ano. Bali ang victim yan bago lang nagpuli, puro wala sana yung nagsulod kay nakita itong tiyo yung agamaoy. Okay. Nagtambay siya sa gwa. Nang nakita yung nagwa ng tiyo, yung dumalakat, ginugapa yung tiyo, yung pasangayon. Pagambalya sa tiyo, yung to, gingulpi lang sa dayon buno sang tiyo, yung hanigo sa may yung butkon. Ang isa mo lang kabuno, pag galing kayong pagbuno iya, nagduripso, igo di sa wala, yung parts ang sa kilid, di bali bila sir? Okay. Naggawa to ang iyang tinai, gamay. So medyo ang mulabi ni sir, medyo layo pag ini siya katama nga lugar no. Ting amon nga responding time medyo na dugayan man. Ang victim naton is nadala na sang may nga pamilya diri sa may proper sang barangay. At the same time gahulat naman dito ang ambulansya kag amo to nadala siya sa may diri nga hospital. Actionary portion din lamang sa tingog sa investigador sa La Carlota City PNP, si PSSG Michael John Valientes. Actually, ginalocate sa karon sa kapulisan ang mga posible mga lugar actionary na papanaugan or panaguan sining suspect para at least matagal man sang hostisya kag mapasakaan sang kaso. Actionary kamoy ni ang update kabalita nga madulong naton gikan sa Nokpo. Ang ka-action yo, Action Dale Salazar una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kid Action Dale Salazar, report gikan sa Negros Occidental sa Provincial Police Office, balita gikan sa siyudad sang La Carlota. Sa Luwanta naman ang report gikan sa New Government Center sa report ni Action Artay Hupon. Pagpaiway sa barangay kag SK election, may bintaha kag may araman ginatawag nga disbintaha. Suno sa Liga ng mga Barangay President sa Bacolod, ginaproponer nga pagpalawig sang termino ginapaboran sang halos tanan. Yari si Action Art tayo pon, report sa NGC. Action Art, may hapon, please come in. Connection Eric kag sa Imosoki nga mga taga-Palamati. Ariyo ang balita kundi subong daw halos kinabantayan especially sa mga barangay officials. Amo ini ang ginapaabot no nga pag-akto sang Senado sa
proposal nga postponement sang barangay kag iska election nga kunta ni Disyembre 5 sini nga tuig pati gayunon. Pero kumo nga ti ara kay na on the process kinahulat pa kon ano ang manabutan sini. Gingkuan na ton reaction man sa lokal no ang Liga ng mga Barangay President nga si Councilor Lidiglis Gonzales no nga mong punong barangay sang Takuling kada ginpahayag niya nga sila niya double way o kung ini nga sa isang update actually sila niya doble ni ang resulta. So Eric mo number 1 kung madayon gyud ang postponement may bintaha kag disbintaha ini hindi lang sa mga barangay officials kundi pati na sa mga pumuluyo sa tagsa ka barangay. Kay siling din ni Liga ng mga Barangay President Gonzales siling niya kung nag-perform sa ilang trabaho ang mga local officials niya favorably nimo para sa mga pumuluyo nga ma-extend sila another year. Pero sila niya sa waya nag-perform disbintahan naman sa mga pumuluyo kay kung wala sila nagtrabaho sa gusto bakon mo mapalawig pagit ang agoniya sa mga pumuluyo for another year. Now gina-check ko man sa iya kay of course ang isa pa gin nga gina-consider subong among pagpalawig sang termino sang mga barangay kag SK officials na kumadayon ti ang proposal may 5 years, may 6 years ang isa ka termino siling niya tunan ni na maayo kay kabalo ka ang present setup action na Eric kung maayo man lang ang pag-implementar sini kag halimbawa ang DILG nga ti permi man nagahatag sang guidance kag bulig sa ila. Kung matigayon lang ini, siling niya ang 3 years, okay naman sa performance galing kay nakabuhan ng subong na umagi ng COVID-19, no kalabanan COVID-19 kag pandemic ang sentro sa trabaho, ang ibang nga mga basic services na pabayan, kag dugangan pag isang dengue, kag damo lang ang mga problema along the way, nga nasugalaw o nasumalang sa karon nga set up sa mga barangay officials, sa muning reason, nga daw ay gid matindihan man ang pila sa mga programs nila. Pero sa niya, kung maglawig ang term, sila niya namin man kay mga long-term program, mahatagan siya nga matapos antes ang masunod na naman ng election. Pamatian na ton ang Liga ng mga Barangay President kamuning punong barangay Santa Coling si Councilor Lidiglis Gonzales. Advantage na siya for barangays who are working, but disadvantage for the barangays na wala ka-perform. Two-way na siya, action art. 2 years man nag-focus man ang kabarangayan sa COVID-19 response na to ng ato na other basic services, of course, na secondary. Pero lang sa parayag ni Councilor Lidiglis Gonzales. Karon na, sa action firing line, kay pabatit na niliwat ang pila ka mga punto nga iyaman ginatag ang update man parti sa dengue kay Takuling taptog yapon sa bilog na Metro Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action at hupon o na sa balita o na sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Art. Report gikan sa New Government Center. Ang update sila karon kag duga nga palayag ni Councilor Gonzales kon ABC President mabatian sa papalagad sa action firing line ng mga update man gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ni Action Dale mabatian man sa pagpangalagad sa action firing line with Action Marlon Hinovea. Mayong hapon dira kag mayo nga pag monitor sa kay paring kinalo sa guys sa Tokyo, Japan, Elizabeth Gamala, Milili Oligos ang Vanice Cafe, kay Cory Vidaha, dira sa may Purok 1 Narawis, hinigaran nga monitor siya ho. Lorna Dilihin siya, kay Raymar Biranyo Lingoste, sa Barangay Hagimet, La Carlota City, kay MGS Candido Hildore, Elvera Hilugo, mayong hapon. Homa Lumina, mayong hapon. Sa Pinalbagan, Narasio Simong Caltorilla, Lilian Tadena Claridad, mayong hapon. Inday Blasa, kay Joseph Liamera, sa Nagasi, La Carlota, mayang hapon gid. Ataya Kim Iriman, Araman, Manjo Arneho, sa Hisosa Heights, Estefanaya. Tamaya lang si Diana Villanueva.
Leonesa Ilban Buena, tubang sang Casey Mart Katuslaw, gamonitor gid sa ato. Salamat gid kay Leonesa Ilban Buena. Barker Tribe, tamayo lang si Kim Piolo, Norbing Galicia, kag Gina Galicia. Ano na kay Barker Tribe. Tanan nga mga taga-barangay Baliwagan, Bakya San Enrique, tamya kamo ni Lilia Tadina Claridad. Yvonne Butcher sang Germany, saya dira Mr. kag anak sa pamilya ni Yvonne Butcher dira sa Morsha, ginatami ko lang. Sakay Ana Sinoro, may hapon. Helda Pahilanga, good afternoon. Nina Litoy. Sakay Diding Alojamiento, sa mga taga-barangay Antipolo, Pontevedra, Alojamiento family, salamat gid sa inyong pagbonitor. Kay Toto Alarcon Araneta, Baskogman Pugada sang ulan diri sa Hinubaan, gamonitor si Toto Alarcon Araneta. Ana Sinoro, may hapon gid kay Elizabeth Pastrana, gamonitor gid siya. Hello Anchorman na Eric Magbanwa sa kami Balaga Pamati, muntat lang kami kon Gahuli Rosarina. Joanny Mel, check attendance na sawa. Si Varianta Tumlos, mayong hapon gid. Lister Ray Benitez, tamya lang asawa ya si Ayesa Mi Katagi Benitez, kag sa anak ko nga si Aya Fair Benitez. Salamat sang 100 stars ni Lister Ray Benitez. Sa kay Tops Mas Mela, Rochelle Polhencio Susana, may hapon. Ronald Torino, tamya ko lang si Remias Torino. Elizabeth Pastrana, tamya lang pumuluyo sang kagbarangay kapitan sang barangay Kapitan Ramon, may hapon gid. Elizabeth Kasoyon, amigo ko sa Nilusada, driver ni Nikwan, driver bodyguard ni Vice Governor Jeffrey Ferrell. Rolanda Swanky, dira sa barangay Buenavista Rizal, Pontevedra. Eden Kaalim sa Crossing 8 Tangob, gamonitor gid. Maribic Gigan Talavera sa Dos Hermanas Talisay, may hapon gid. Doy Arthur, Georgia Gargasiran, Teresita Batik-Batik Suela, kay Ma'am Gina Gonzaga, raman si Ma'am. Alin Lowi Himoteya, Kaliling Kawayan, tamyaw lang si Maria Lee Bantayan. Joel Rivera sa Barangay Lopisay na Morsha, pa-check attendance lang. Si Shena May Kahukson, dira sa Barangay Bata, may hapon gid. Kay Helen Isko Sarati, watching from Morsha. Magabalik kita pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk,
because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo duha ng mga kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gubon.
Pangitaon kag-ug-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, kag-iban paghid nga mga kagamitan. Mayong gabi nila kamay na pag-monitor sa kay Jorek Thea. Monitor ka pamati si Jorek Thea. Salamat gid kay Kagawad Peter Maymay Nobleda and family, may lang na pagmonitor. Ang inyo palatuturan action report afternoon edition Biyernes nga presentation. Magatakop ini temporaryo, balik ini buwas Sabado. Aton sa lima patrol layo na reporters in action nga nagpalakad karon nga hapon. Action Art Tayhupon, action Dale Salazar, action Zel Minardo, back to back sa itong piloto action Nino Bogina. Standby na sa masunod ng programa Action Balita Evening Edition. Opod kay Action Andy Pensor Lisay. Opod din sa itong technical partner studio A Broadcast Engineer Nalmar Madera. Back up din sa itong IT expert Action Christian James Binaras. Dito naman sa Transmitter Control Tower Barangay Talong Sunod Sang Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyaram. Sa ngalan sa inyo regular anchorman sa Silinga Palatuturan Action John Diaz, talos kita kada Biyernes kag Sabado. Pero kita karon Action Right Patrol las 9:30 toto balas 11. Ako naman si Action Eric Magbano nagasalay salamat gid sang inyo silinga pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.